Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni kadulong sa inyo, kagyari natin ng mga top stories of the day. Today is July 30, 2025, Biyerkules nga adlaw. Bulkan Kanlaon, di mapanaog sa Alert Level 2. Mga yara sa evacuation centers, natala na magpauli. Porsyon sang pader sa kasinan sa Banago, ginbuka bangod na gabalabag sa drainage. Kinder pupil, patay matapos bubungguan sa truck. Mr. Patay, Mrs. Pilason, matapos ginpang tiro sa Banwasan Don Salvador Benedicto. Kaag-diskubriho ng mga bagong atraksyon sa kilalang resorts ni Grense sa Barangay Putataytay sa Bacolod City. Tinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, 22 ka mga probinsya ang inisyuhan sang tsunami alert kasunod sa 8.7 magnitude galinog sa Russia. Ginpandaman nga hindi magpalapit sa higad sang baybay ang mga pumuluyo sa 22 tanan ka mga probinsya sa Pilipinas bangod sang tsunami alert. Ini kasunod sang 8.7 magnitude galinog nga nag-igo sa Kamchatka sa Russia kainasang aga, pero wala malakip diri ang Negros Occidental. Sa Visayas, Samar kag Leyte lang ang nadalahig. Sa report halin sa FIVOX, yara kung ginmando sa Department of the Interior and Local Government sa mga coastal barangays nga magpaidalom sa preemptive evacuation. Ang coastal area sa Kuril Islands kag ang Hokkaido sa Japan matapos ang linog. Sining nga hapon, ginlift na ang tsunami alert sa Pilipinas. Sa number 9, ikaduwa nga hagna sang saka sa sweldo sa mga empleyado sa Kapitolyo natala na ipatuman sini nga bulan sang Agosto. Inisino sa kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson nga nagsilingman nga may napaina nga pondo ang probinsya para diri. Sino sa gobernador, 33 billion pesos ang balor sang 5 ka bulan nga increase sa sweldo kag benepisyo sa mga empleyado. 4% ang saka sa sweldo sang yadto makabigyara sa top position kag 8% naman sa middle paidalom. Tanan nga regular employees ang sakop diri suno sa kay Lacson. This is the second tranche of the second round of salary increases, no? So, well, obviously this is good news for all government employees of the province of Negros Occidental. Budgeted. Yes. Sa number 8, bangod sang kahulugbon, isa patay, isa pilason sa bunanay sa Banwasang Kanduni. Bangod sa hinubog, isa ka bangunguma ang patay samtang pilason ng sospek sang sila nagbunanay samtang nagainom-inom sa purok bahugan ni Barangay Agboy, Banwasang Kanduni, Martes sa gabi. Sunod sa kay Police Lieutenant Gilbert Aluna, nag-Deputy Chief sang Kanduni PNP, updanay ang sospek kag biktima bangod may ginubra sila sa isa ka balay sa purok mahugani Martes sang aga. Naghatag sang kwarta ang tag-iya sang balay gani pagkahapon, naghinagaray inom ang biktima, ang sospek pati ang iba nila nga mga kaupdanan. Sa investigasyon sang pulis, bangudyara na sa impluwensya sa makaulubog kay Limnon, naglalisay ang duha. Nabuno sang biktima ang sospek, apang naagaw sang sospek ang patalong kag nabuno man ang biktima. Ginbawian sang kabuhi ang biktima samtang ginabulong ang sospek sa Rural Health Unit sa Kanduni antes siya gidetain sa Kanduni Police Station. Sa number 7, isa ka kinder nga pupil, patay matapos mabungguan sang truck sa Talisay City. Dead on the spot ng kindergarten pupil matapos mabungguan sang dump truck sa dalan nga sakop sang Hacienda Manaloto, Barangay Matabang sa Talisay City sang kahapon. Sunod kay Lieutenant Colonel Salvador Trono Jr., hepe sa Talisay PNP, pag-ulang gid nakapanaog sa tricycle gikan sa eskwelahan ang 5 ka tuig nga bata nga babae upod ang minor de edad man nga magulang sa gulpi lang naglabay ang dump truck kag nabungguan ang bata. Sa tabok sang dalan ang balay sang biktima. Gikan ang dump truck sa Barangay Concepcion kag may karga pa nga bato kag balas. Nagpalagyo ang driver kag gidbilin ang truck sa lugar sang insidente. Apang sa follow-up operation suno kay Trono, nadakpan ang driver sang truck. Galing
Siya ang gidrelease sa bunga adlaw matapos mag-lapse ang reglementary period sa iya detention. Nagaplano ang pamilya nga magpaareglo na lamang kag hindi na magpasaka sang kaso batok sa driver. Nagapahanumdum ang hepe sang pulis sa mga driver sang truck nga hinay-hinay lang. Kag sa mga tricycle driver nga kung pwede, idulong sa safe nga lugar ang mga pasahero ilabi na ang mga estudyante. Nagapanugyan man siya sa mga ginikanan nga kung mahimo pwede iupda na lamang ang mga kabataan sa pag-commute. Sa number 6, isa ka mister patay Mrs. Pilason sa tiniruhay sa banwasang Don Salvador Benedicto. Patay ang isa ka bulante sang baboy samtang pilason ang iyang misis matapos nagintiro sila sa wala pa makilalaan nga suspect sa stockyard sa Puro Kay Mito, Barangay Bunga sa banwasang Don Salvador Benedicto, kainas ang kaagahon. Gisiling ni Captain Ignacio Javier, Deputy Chief sang DSB Police Station, nagabaligya sang baboy ang mag-asawa bangod tsyenda sa lugar sa silangin palapitan sang gunman kagintiro. Ginbawian sang kabuhi ang 57 anyos nga bana nga may igo sang bala sa ulo. Samtang gidala sa ospital ang iya 48 anyos nga asawa. Na-recover sa lugar ang duha ka mga fired cartridge ng caliber 45 pistol. Sunod kay Javier, nakita sang mga saksi nga nagdalagan sa likod nga bahin sa stockyard ang suspect. Sa panaysayon sa mga tawo sa lugar, maayo nga tawo ang mag-asawa. Gani padayon niya pang investigasyon kung ano gid bala ang motibo sa pagpatay sa ila. Masabi nga nagabaligya sang livestock ang bana, kag kung kisa nagabaligya man siya sang isda kag nagapanguma. Sa number 5, bangkay sang isa ka lalaki nga ginlabo-labo nasapuan sa isa ka nagsirana nga ilimnan sa Helvetia Heights sa Bacolod City. Isa kaging kilala kay alias Pio ang nakakita sa bangkay sa may nagsara nga resto bar sa sulod sang Helvetia Heights sa Barangay Villamonte sa Bacolod City, kainas ang aga. Mamuhin lang siya kuntani sa lugar sang may nakita siya nga duguon nga bangkay sa sulod sang compound. Nahamtang ini malapit sa ginkutkutan para sa haligi. Ang parte sang lawas ng biktima ang natapukan sang basura apang athag nga may igo ini sang labo sa nagkalain-laing nga parte sang iya nga lawas. Ang bangkay ang nagasuksok sang blue-green nga sando, shorts nga itom, kag may blue nga medyas. Ginabulubanta ang nagapangidaron 35 tubtob 40 anyos ang biktima. May duhaman ka mga pares ang tsinelas nga nakuha sa crime scene. Suno sa mga residente sa palibot, masobra na sa isa ka tuig nga nag-close ang resto bar. Gani padayon pa sa karon ang investigasyon sa PNP sa kaso. Bali sa sir sa tuo, may araman sa sir nga pilas, may araman sa wala. Bali may ara sa abaga, may araman sa may dalom sir lapit sa makamot ya may araman. Pati sa ulo may araman sa pilas sa ulo sir. Sa number 4, dengue cases sa Bacolod City nadugangan sang siyam. Sa Morbidity Week 29 kung humalin July 13 tubtub 19, may siyam ka mga bag-o nga kaso sang dengue nga na-record ang City Health Office sang Bacolod. May duha naman ka mga probable deaths bangod sang balatian. Gani nagdangat na karon sa 592 ang kaso sang dengue sa Bacolod humalin sang bulan sang Enero. Mas mataas ini sang 93.5% kung ikumpara sa amuman nga period last year. Nagapangunang Barangay Mansilingan nga may pinakadamo nga kaso nga may 59. Ginasundan ini sang Barangay Takuling nga may 44, Estefania 43, Tangob 40, Villamonte 32, Alhis 31, Vista Alegre 29, Sumagag Mandalagan 27 kag Barangay 1 kag Handumanan may tig 26 ka mga kaso. Mga kabataan nga babae nga nagapag-idaron isa tubtub 10 ka tuig. Ang may pinakamadamo nga kaso nga na-record nga naglabot sa 130, samtang mga kabataan naman nga mga lalaki nga nagaedad sang isa tubtub 10 ka tuig ang 101 ka mga kaso. Sa number 3, 3rd District Representative Javi Benitez ang isa sa mga napilian bilang Assistant Majority Leader sa 20th Congress. Ini nga bagay suno sa kay Benitez ang isa ka pribilehiyo kag iya ginabato ng responsibilidad nga may tuyo nga magpangalagad nga may yara sang purpose. Siya ang upod
nga magatrabaho kay Majority Leader kag Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos sa pagpasiguro sa efficient kag productive flow sa legislative nga trabaho sa Kongreso. Para kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, wala siya na sorpresa diri. Bangod wala labot sang suod nga relasyon ni Benitez kay Congressman Marcos, competent man si Benitez. Bentaha man ini sa Negros suno sa kay Lacson ilabi na sa 3rd District. Sa Benitez ang ginahingadlan man nga chairman sang Special Committee on Creative Industry and Performing Arts sa Kongreso. Honestly, I wasn't surprised because I think we've heard his closeness to Congressman Sandro Marcos, no? So maybe it was because of that relationship, but it's not only because he's close to Sandro, but he's also competent. He's also capable to hold that position. So I congratulate Congressman Javi, no, on his very first term. He is now the assistant majority leader, right? Sa number 2, porsyon sang pader sa isa ka asinan sa Barangay Banago sa Bacolod City ang ginbuka bangod nagabalabag sa drainage. Ang management sa among asinan wala man nagatubang sa City Legal Office ang Bacolod sa ginpatawag nga pagsinapol. Yaring report. Personal nga gininspeksyon ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya ang porsyon sang pader sa storage facility sang asinan nga Artemis Salt Corporation nga gibuka sa City Legal Office sa Barangay Banago sa Bacolod kainasang aga. Ginpapanaugan ang kumpanya sang abatement and removal order kag napaslawan sila nga sundon ini. Wala man sang tiglawas nga nakatambong sa meeting nila sa lokal nga panguluan sa Bacolod sang Lunes nga adlaw. Kani kaina, ginbuka na lang ang porsyon sang pader. Bangod sang pader, naggamay ang guluwaan sa tubig gikan sa tamburong. Ang ginpagguba o di ang structure na sulod kanang ini. Before giguba mi ano sitwasyon, Sirado. wala gid agyan. May ara gamay daw sa dangaw. Oh, this way the stranded dili kagwa. Plus mo damo bato nga Oo. sulod so mo mga bato nga ginpagguba sa civilians kayo. Kagin clear pa. Oh. So muli siyang isa ka factor gidabi nga way dagwaan Tubig. tubig dinira. Kung ginisirakan. So dapat May ara man pinipo gamay-gamay guys. Ginapatun-an sang alkalde sa City Legal Office ang salabton sang kumpanya bangod sa pagbalabag sa lagyan sang drainage. Isa ini sa mga ginatudlo nga rason kung nga nagabaha sa area kag sa may Santa Clara Subdivision sa Barangay Mandalagan. Sang sinigid lamang nga Hulyo, ang Banago kag ang Mandalagan ang duha sa mga tuman nga ginbaha nga mga barangay sa Bacolod City dala sang habagat. Sunod pa sa alkalde, may mga tamburong pagit sila nga ginapangita kay nagstagnant na ang tubig sa mga drainage. So ginpag-check na to naman itong ginalimpyuhan subong sa DPWH sa city engineer sa ginapasuyupan. Kaya apparently may ara to duwa ka manhole na may tubig kag wala buwaan. No, so munang i-check na mo dugay kay pagkatapos na ipa-trace na to kundi ina na ang dugang pagida nga drainage na duwa ka bilog. Isa lamang ini sa mga tikang ginahimo karon sa syudad sa Bacolod para mapahagan-hagan ang problema sa baha. Nagapadayon man ang pagpanidlo sa mga sapa kag baybayon gikan sa nagasupot nga mga basura. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Gikan sa Alert Level 3, ginpapanaog na sa Alert Level 2 ang bulkan Kanlaon. Bagay nga ginakalipay sa mga apektado nga mga residente, pati na sa mga lokal nga opisyales. Ginakalipay nila Castellana Mayor Añejo Nicor ang pagpapanaog sa Alert Level 2 sa bulkan, labi na nga masobra naman sa anong kabulan ang pagtiner na sa mga apektado nga mga pumuluyo sa mga evacuation center. Pero sunod sa iya, magasapol pabuwas ang Incident Management Team upod man ng Office of the Civil Defense kag iban pagigang mga ahensya para maplanuhan ang pagdecamp sa mga evacuees. Ginapaabot nga buwas matigayon ang pagdecamp naman sa Canlaon City nga mga evacuees. Sunod sa kay OCD Regional Director Donato Sermeno III, may 4,160 ka mga evacuees gikan sa La Castellana, Bago City, Canlaon City kag La Carlota ang nagapabilin sa evacuation centers kag sa karon ini sila
ang sakop sang 6 kilometer danger zone. Kung matigayon gid man ang pagdicamp sa ila nga sini nga semana, ginapaabot nga ang mabilin sa mga evacuation center. Ang mga yadto na lamang nga nagapuyo sakop sang 4 kilometer permanent danger zone. Sa La Castellana suno kay Sermeno, may 137 ka mga individual ang yara sa 4 kilometer permanent danger zone, kag sa Canlaon City naman 167 ka mga pumuluyo. May 22 ka mga pamilya sa Bago City nga hindi sakop sang 4 kilometer PDZ, pero nag-aistar sa geologically isolated nga mga lugar, gani ginabisuhan man sila nga hindi na magbalik sa lugar. Sa masobra sa 3,800 ka mga pumuluyo nga pwede na makabalik sa ilang mga puluyan, kag kayara na sa alert level 2 ang bulkan. Suno kay Sermeno, mayara sa nagapahibalo nga luyag anay nila magpabilin sa mga evacuation center. Ang iban, luyag magpa-relocate na lang. Ang iban, nagakalaguba na ang mga balay. Magaparayan ng assistance sa ila suno sa OCD. Ginsiling ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson nga nagtuon na sila sang leksyon sa natabo. Porsegido ang probinsya para sa permanent relocation sa hindi lamang yara sa 4 kilometer danger zone, kundi pati naman ang sakop sang 6 kilometer extended danger zone. Ginahikot na ang pagbakal sang duta nga magaserbe relocation site. Sabay pa nga mabalik na gid ang normal nga sitwasyon nga kundi nga affected nga barangay, no, especially sa barangay Kabagnaan. Nakita niyo naman, ma'am. Grabe man, almost 6 months gid ang ilang sakripisyo sa ilang panggawi, sa ilang panimalay. So ako nalipay gid, ma'am, kabay. Yukdan natin pangamuyo. Sir, what's going to happen sa 4 km, sir? Hindi sila pabalikon? Ang sa LGU ang may may prerogative, pero we will strongly advise sa mga LGUs nga hindi na pagpapalikon kay dako naman ang problema pag sa ila. Kaya anyway, manageable man na number, so kayang-kaya na i-sustain. Sir, when most probably i-start, sir, ang pag-decamp, sir, sang mga sa 6 kilometer? So nasang ilang demobilization plan maplastar. So we're hoping that it will further simmer down, and on our part, let's move on and develop the relocation area, which we already talked with even HUD-C 2 weeks ago. And they're also ready to help us in the development of the said area. Kag sa good vibes, subo nga nagnami na ang lakat sa panahon, kabalo ko nga iban sa inyo nagapangita sang pwede kantuan sa weekend. Nakahibalo ka mo bala nga sa resorts ni Grense sa Barangay Punta Taytay lang sa Bacolod City, may mga bagong atraksyon. Ano ini? Atong tukipon sa Zaniga Report. Go! Sa masobra 400 meters nga kalabaon sang zipline, mabatsagan mo ang thrill kag adrenaline rush samtang nagalabay sa ibabaw sang malapad nga lagoon kag mini forest sa sulod sang resorts Negrense. So far, namian ko, dito siya yan. First time ko, syempre, nga zipline. Bago lang man nagbukas ang giant swimming pool nga may spiral water slide nga sigurado ma-enjoy sang magagmay nga kabataan kag sang bilog na nga pamilya. Lapit lang isa sa city, sa Bacolod City, in which 45 minutes away lang nga maka-enjoy sa amon nga pool nga may asa nga ako baga ang slide more than pila ka meters siya, may dako-dako sa nga slide. And then also ang ini nga pool nga style is very different compared sa ibang nga mga pool bala. Upod sa mga entertainment areas, mga function rooms, cottages, cabanas kag kasitas, ang beach volleyball sandbox para sa mga sports enthusiasts. Diri sa Resort Grense, kabay pa nga muna makadto kamo di sa amon para ma-enjoy nyo ang family-oriented na ambience and grabe nga beach serenity. Kabahin sang 14-hectare resort ang lagoon para sa mahilig mag-fishing kag mag-kayak.
may mga bisikleta man para sa luyag maglibot-libot sa sulod sang resort pakadto sa gina-develop nga mini zoo. No, nang lain, giniyaw kay go nature lover. Istorya ni Bobby Montemar. 2017 sang insuguran sang pamilya ni Enrique Rojas, presidente sang National Federation of Sugarcane Planters, ang construction sang resort. Nalakip diri ang 50-room hotel, restaurant, function rooms, kag ang Sala Grande Social Hall nga perfect sa mga weddings ag events, kag sara maka-accommodate sang kapin 1,000 ka mga individual. It's a family place. It's a place where families can look forward to spending the weekend, having some peace and quiet, good food, and the facilities. And one of the best things here in the hotel, sir, yung sunset view there. Oh yeah, of course. No? Overlooking sa You can see the Guimaras Island there. And on a clear day, you can even see the windmills. What's your favorite spot here? Here, actually the whole deal. Depends on my mood for the day. No? Yeah, because I am a walker. I try to incorporate the property having this area into my exercise as well. Early mornings is very good. But sunset, it has a very calming effect. Makes you think that at the end of the day, thank you Lord for another day. Kabahin sa ginapatahumpa sang resort management ang jungle-inspired kiddie playground kag ang daan nga swimming pool para mas makahatag sang dugang pangakalingawan sa mga bisita. Hindi mo na kailangan magpakalayo, ari lang ina ang Resorts Negros X dili mismo sa Bacolod City. Shout out anay sa atong live viewers subong nga hapon si Ricky Cabahog. Maayong hapon Digicast Negros Pastor Ricky Cabahog ug Barangay Kabug. Shout out sa aming Iloy sa barangay si Jennifer Pintukan, si RF Diamond Big Ruming and Digicast Negros 10 staff. Salamat sa mga balita. Mayang hapon, more power sa inyo tanan. Si Jessery Herucha Hevero, happy Wednesday ka Digicast Negros sa Ruming. God bless all. Pa-shout out ko lang ako nga mga babies, Cotton, Tarla, Maxine, Zoe kag Toto Chase. Salamat. Si Brian Oychat, mayang hapon sa Ruming, watching from Australia. Shout out sa family Bugtae sa Kawayan. Si Romy Hisem, mayang hapon Digicast Negros. Si Cristel Sandoval, good afternoon, watching from Barangay Villamonte. Si Gerardo Marquez, mayang hapon Digicast Negros. Suki, mayang hapon Ruming Subaldo. Si Mapa Joey watching from Silay City. Si Nishimuta Fedelina, good job Digicast Negros. Si Jocelyn Luquero, good afternoon Digicast Negros. Kag si Joy Ler, good afternoon watching from Parañaque, Manila. Kagabuyan tong top 10 ng mga balita sa Negros Island Region, subong adlaw, tubtub sa buwas. Ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.